Mga kapuso, slow protection nga naguba sa Barangay Suhuton, Barotac Nuevo sa 2021. Wala pa sa gihapon makayo. Mga residente kag barangay official giing katingala nga wala madalas ang gintukod nga masobra 72 million pesos nga flood mitigation structure. Apisar na lakip ang barangay sa title sa proyekto. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Puno sang tigbaw kag kahilamunan. Ini ang sitwasyon sang pangpangsang suba sa Barangay Suhuton, Barotac Nuevo, Iloilo sa pagbisita sa news team. Suno sa punong barangay, may gintukod nga slow protection project sa pangpang nga sang 2018 ginsuguran. Apang tuig 2021 sang narumpag ang kalamanan nga porsyon sini. Suno sa pila ka residente, nadula ang pagbaha sang nahumanang proyekto, apang liwat nagbalik ang problema sang ini ang narumpag. Ang nibil ka balay ko, nibil ka suba. Di siyempre masaka dayon ang ang tubig Di problema namon. Di siyempre bala kang good nga problema diyan nga ang gamit ng ginabitay namon. Samtang ini naman ang masobra 72 million pesos nga flood mitigation structure sa kaiping nga barangay Patag nga nahumaan sa Oktubre 3, 2024. Suno sa punong barangay, dako gid nga bulig sa mga pumuluyo. Oras kapag awas ang suba hindi madali-dali magsaka kay tungod nga mangita lang ang tubi sang manubo nga porsyon nga magasulod. Ang proyekto ang may project title nga Construction of Flood Mitigation Structure along Halaor River, Barangay Suhuton to Barangay Patag, Barotac Nuevo, Iloilo. Apang ang proyekto ang wala man lang sang natukod sa Barangay Suhuton kag ang lokasyon sini ang malayo sa boundary sang duwa ka barangay. Kini sa karon ang ginakatingala sa mga residente kag opisyales sang barangay. Inang lanong gidaan nga masakop man kami para kung hindi ko magbahay hindi ba kami maperwisyohan Hindi man kami mamerdihan, hindi man kami maglutaw sa bahay. Kung masugpunan, mas better gid. Pasalamat gid kami. Para hindi rin masyado makaon namon lupa di. Pagklaro sang DPWH Iloilo 2nd District Engineering Office, lakip lang ang Barangay Suhuton sa project title. Bangod daagyan manini isang Halaor River. Apang Barangay Pataglang ang sakop sang proyekto. Wala naman sang may masabat ang ahensya kun nga wala pa mapakayo ang nahuuna nga proyekto nga naguba. Gintinguan sang news team nga makuha sang reaksyon si 4th District Representative Virginel Biron. Apang wala pa inisang sabat tuhoy sa mga proyekto. Upod Kerumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.